Sa number 7, Bacolod City Mayor Greg Gasataya nagahaylo sa mga elected officials nga voluntaryo magpa-drug test. Hindi man mandatory nga magpaidalom sa drug test ang isa ka public official, pero kung siling ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga mas manami kung sila mismo ang magapangunas ini. Inipahayag sa alkalde matapos ang inanunsyo sa syudad nga magusugod na sini nga bulan ang random drug testing para sa tanan nga mga empleyado sa Bacolod City Government Center magluwas sa mga job order employees. Gisiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga target sa syudad nga mapaidalom sa drug test ang 50% sa mga empleyado sang tagsa ka mga departamento. Inisandig sa isa ka executive order nga ginagdaan ni Gasataya. Sandig sa pagsulundan, kung magpositibong isa ka empleyado sa unang nga test, ipaidalom sa liwat sa confirmatory test. Kung liwat naman ini nga magpositibo, sarang siya maghilyo pagid nga mapatest liwat. Apang ang empleyado na mismo ang magabayad sini. Kutob sa magpositibo ang ipaidalom sa rehabilitation kag sarang man ini makabalik sa serbisyo kung matapos ang rehabilitation period. Yara naman ang desisyon o kunyara naman sa desisyon ni Vice Mayor Calao Pantevella kung ipaidalom man sa drug test ang mga konsihal sang syudad. Ginsiling ni Gasataya nga mas maayo kung ang mga elected officials ang magpanguna nga magpa-test bilang transparency. Dugang pa niya, madugay na niya nga ginaobra ini. Antes siya nagpungko bilang alkalde, voluntaryo man siya nga nagpa-drug test. Well, although it's not mandatory, but nabigit. Everyone should be transparent. In my case, I've been doing this since pagpungko ko. Kaya ko nagkandak sa kapatest. Then, tako maning ko tako nga as local chief executive, dapat you should set as payroll sa mga empleyado.